Gindayaw ni Iloilo City Mayor Treñas ang Madinalag-On nga Paraw Regatta Festival 2024. Suno sa alkalde, ginapangin bulahan sini ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kon IFFI sa pag-organize sa ika-51 nga selebrasyon sang Paraw Regatta. Nagapasalamat man ini suno sa iya sa mga organizers, sailors kag mga maalwan nga sponsors. Dugang pasang alkalde ang nasambit nga kahiwatan ang naka-attract sa madamo nga bisita gani nagapasalig ini sang iya suporta ilabi na para sa lokal nga ekonomiya. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.